Adrian Villaflor. Vice, mayong gabi. May gabi, Action Marlon. May gabi man sa imo programa. Salamat gid Vice. Sila ko Vice kaina nga hitabo na sa Moises Padilla kon budget allocation ang hambalanta. Damo gid isang matingala kon nga naglabot des punto nga mga 2 lagi ka pesos ang ginbilin sa imo sa opisina sa 2024 nga budget allocation. Antes ko kadtuan Vice ang resulta sa diskusyon kaina sa sangguniang panalawigan. Balikan ko lang kadali Vice ang mga hearings nga ginpatigayon sa sangguniang bayan nagligad nga 2023. Antes na aprobahan ang budget, ano gid ang plastada sa device nga anatabo nga amo gid ni kadako sang ginbuhin sa budget sa inyo sa opisina kag tumupa na lang niya Vice sa tag isa na lang ka peso? Thank you, Gid. Action Marlon. So, why mo ko nag-expectar nga itawagan mo ko yung nga gabi. So, kagina, ara kami da sa Sangguniang Panlawigan, ipatawag kami sa for committee hearing sa amon nga budget sa 2024 nga appropriation budget ordinance sa 2024. So, una sa tanan, ini nga budget, ang isururan gini, nag-propose ka ang amon nga budget sa Sangguniang Bayan, including sa tanan nga budget sa Bilog nga Banwa. Nagsisyon kami ni, yung desisyonan namon nga nag-propose kami budget. Amon ni ang di-propose sa Sangguniang Bayan. I-forward namon kay sa budget office kag signature of the local chief executive nga morning proposed budget namon. So nagi-meeting sila sa all department heads nga ba masiling kita nga mo natugro ang budget hearing sa tanan nga department. So sad to see medyo dismaya ako kay wala ko ginpatambong sa sinang meeting. So, pag next nga mga bulan, ginpapirmahan sa ako ng budget nga ginisisyonan nato nila nga amon ni ang proposed budget sang sanggunian. So, as a department head sang opisina, nagreklamo ko nga wala ko ginpatambong kag ang Vice Mayor's League nga annual dues ko wala ning. So ginliwat na to nga budget iba sa akon. So pag next nga permana kay mayor, din pa kalendar na sa amon sa section hall ang bilog nga budget sang municipality of Moises Padilla including sang amon budget sa Sangguniang Bayan. So pag next pagtungko namon sesyon ginregister sa committee as a whole ang proposed budget. So pag next session gin-pick up namon wala kami anay nag-deliberate kay ang next namon nga move ipatawag namon ang all department heads nga mag-deliberate kami sang budget tanan nga mga proposed budget by department including the office of the mayor gin-desisyonan namon. So na-discuss to every department may mga question. So nagrigan sang sangguniang nga wala may problema sa bilog nga opisina. So pag next nga session yung kalendar na for second reading ang budget. The total amount of 100,494,417 pesos. Amo na ang kabilugan nga appropriated budget sa 2024 budget. So gina-approve ang budget for second reading without objection, unanimously seconded, no objection. So pag next session ang pag-approval sang budget namon for second reading sang November 29. So pag next na mga session is December 6. Gin kalendar na to for third and final reading. Ang amon nga budget. So is already approved for second reading. The amount of 197,494,000 more or less. Ang akon nga ginalik mo subong sir kay pag during sang pagkalendar sang third and final reading din slash nilang budget
Ginmusyonan nila nga back to amendment and slashing sa budget. So, kami, may ara kaming internal rules and procedure for the Sangguniang Bayan Municipality of Mrs. Padilla. Di kami ga-govern sa aming function as internal rules. So, sa aming internal rules, ara sa 3 reading principles ang internal rules nga ang second reading na-approve na, ang third and final reading is wala na ni amendment, casting is only casting of vote. So, muna nga ako nga question, kaya nang slash sila, especially sa amon office, dako ang slashing is 2,100,000. Sobra ang gin-slash. Kaya nga ako nga gin-nemo, tungod majority sila, hindi sila mapasukil kay mga slash sila. That's why nagikramo ako. Wala legal basis ang ilang pag-slashing kay wala na dapat slashing sa third and final reading. Kaya na-approve ng second reading. So, ang ginimo ko, nag-drop ko letter sa DLG, ng high legal opinion, nagsabat ng DLG, hindi amoy la obra, bisa internal rules ang DLG, nga may ara kami internal rules nga ginasunod, nga wala na slashing sa third and final reading. Tapos, nag-obra ko letter sa Sangguniang Palwigan, so, ang moto ko patawag kami, na committee hearing kami sa amon budget. So, klaro man kayong ang akong ginalikramo, sir, ang legal basis lang sa pag-slashing. Technically, sa amon niya, ang inimo nila, wala sila legal basis nga mga slash ang third and final reading. At wala man reason nga ang opisina sa Sangguniang Bayan Office, slashan mo ko 1 pesos. Paano ta na makatag sang serbisyo ta sa aton nga constituents ang banwasang Mrs. Padilla kay 1 piso lang ang budget naman sa fuel. Vice, na question naman sa mismo members sa Sangguniang Bayan na sa inyo kung anong pinakarason nga 1 peso na lang ginbilin sa inyo sa 2024 nga budget? Yes, Sean Marlon. Pagkalindar sa third and final reading, as a presiding nga po sir, nagambal ko. What happens ang aton nga annual budget kay arat na sa third and final reading nga mas slash pa kamo kay wala, hindi man napili. So ang rason nila, mang slash lang kami, hindi kami mapasukil, mang slash lang. So tungod majority sila, amo na ang resulta nga nag-slash ang budget. Okay, magsiling kita Vice, 1 peso sa MOA, 1 peso man sa PS. Siling ko daw ang imuwi namon hindi ang imuwi namon Action Marlon 800,000 ang slash nila is 600,000. Okay. Ang 150,000 intended sa akong nga Vice Mayor's League kiti abuse na hindi na pwede nga wala ni budget na. Okay. Tapos ang 100,000 ginmusyonan nila nga intended sa pamaawla nga 2,000 every season nga may snacks kami. Amo lang na sang ginbutan na 250. Okay. Ang PS ko nga mga sweldo sa tao na mo niyan. Sa mga bayan office, 1.3, 1 piso lang kag amon nga fuel 1 piso. Total of 2 million sobra. So 1 peso lang gadya ang ginbilin si mo Vice. Yes, 1 piso. Okay, silang ko kay ina Vice magamon ni silang ko daw ano man insulto ni sa inyo sa opisina kay ano ba lang 1 peso plus siya mo ba na opisina sa Marlon amon man na office da sa Sangguniang Bayan office SB. Ano ni Vice palanta mo pamulitika or grave abuse of authority? Sa akong pagtanaw abuse of authority. Kung no comment ako about sa politika, so sa ginimo nila subong is abuse of authority kay ang akong question da nga may gina-approve niyo sang second nga tapos na tanan discussion tapos na tanan patawag sa department heads tanan no objection na-approve na unanimously seconded. So nga ang third and final reading bisa mo nga internal rules na wala na amendment na dito pa mo ng slash. So kung panalban to Vice may na-committer nga violation sa internal rules? Yes. Nag-govern man kami sa amon nga internal rules Action Marlon. So ang amon nga ang internal rules sila kami mani ang nag-ipasar
Oo. So, ara sa klaro sa internal rules, nga gin-approve na ni, gin-adapt, pag gin-approve, nga amo ni ang internal rules. Ako yung as trading officer, nag-follow lang ko sa amo ni internal rules. So, ang akong sabong gina-question, nga ginag-slash ka mo nga wala ka mo legal basis, kay to sabi, wala na ni slashing sa final reading. In-mention mo, Vice, naka-response na gidban ang tanatapan ni DILG Region 6 Director Ingeniero. May opinion siya, and then may na-apid man nga recommendation? Yes, may nag-response ang DILG, kaya nag-send ko later sa ila. Ang response nila, klaro kayo nga wala na amendment sa third and final reading. So, ang DILG nag-recommend to 8:46 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan ta si Vice Mayor Adrian Villaflor sang Moises Padilla. Parte nga balita, no? May isurod ang internal rules. Plus sa DILG mismo, based na sa nga response, nagsiling mayaragid sang idea mo nga natabo mga ka-aksyon sa pag-slash sa budget sa banwa sang Moises Padilla. Inaya ha, opinion na sa DILG, based man sa letter, padala sang sangguni ang bayan with Vice Mayor Villaflor. Vice, kay na gintalakay na ni sa sangguni ang panalubigan sa Capitol. Ano so far ang inisal nga resulta sa device? So, ginagin sakol na mo to, ginakandang committee hearing sa chairman sa committee operation sa Unlayan Panalubigan. So, gin-question kami isa-isa. So, sa ako na pamatinan sa mga board members, so agree sila sa among intra-rules. So, nga wala kami ang dapat amuning sundon. So, wala kang dasang resulta, kung ano magit ang desisyon ng Unlayan Panalubigan. Pero ako sir, ipa-ito gini na kay akong pagpati nga insakto ni akong nga ginalikramo. Anong epekto sinay sa operation sa Vice Mayor's Office? Wala man da Vice at tingala mga residente? Kag nabangkot, may kung nga ang man tabo. So, hindi pa man tanan silang kabalo sa hindi nga problema. Pero hindi naman ni matago kay magwa gid sa uli. So, subong niya para yun niya po nang ako niya pagserbisyo sa banwa sa Moises Padilla. O basic services, tanan nga serbisyo na imo naton. Ginagamit na ito ng sweldo. Ako mismo sweldo ginagamit ko para mapadayon nga po ng pagbulig ko sa pamuluyo. Kaya alin sa una, dalangpan ko niya sa sermon. So, sigado tayo nga klase Vice Mayor. Pero in terms ng serbisyo publiko, pagbulig sa pamuluyo, na hindi tayo kabatas nga pabayaan ng aton nga pamuluyo. So, medyo dakong epekto nga wala po doon opisina na sang Vice Mayor, sang Unlayan Bayan, kaya mo na natabo. Pero hindi gyapon maguntat ang akong nga pagbulig sa pamuluyo sang banwa sa Moises Padilla, kaya mo niyang akong gisumpaan nga magbulig sang tuod sa sini nga banwa. Sige Vice, wala to Vice kung ano gid man naman nabutan sini sa ulihi kaya nga akon lang kuntandi. Kaya hindi lang mapiktuhan lang serbisyo ang gidahatag sa banwa para sa mga taga Moises Padilla. Anyway, Vice, anong imo sini mapalapot? Apektado gid subong, no? Ano mapalapot mga mensahe, Vice, sa mga taga banwa sa Moises Padilla? So, ang ako lang mensahe sa banwa sa Moises Padilla, so ako lang kabay sa inyo, ang inyong Vice Mayor na pakigbato, ang hindi nga pundo nga magbalik, hindi gamiton ko ni sa pagserbisyo sa pamuluyo sa banwa sa Australia. Labi ng gigra kinanglan sang serbisyo sang office o sa Unian. So alin sang una serbisyo man ta sa inyo sang wala kaping kakulang sa makaya naton. So subong medyo subo ang sitwasyon kay makasiling kita ako lang niya premi ang ginatutukan. So ginatanaw nga amuna. So tulaw nato ng pamulitika. So, agi lang tali sa sining nga serbisyo. Tinguan nato niya kung kita ginpili sa pamuluyo sa sining tinion, ibalik nato sa pamuluyo ang to ng serbisyo. Hindi nga tawag na personal interest niya kung hindi magupos mo do kontrahong ka na ng mintas. Sige.
Vice Mayor Ian Villaflor, Vice, sundon na namon na, no? Sundon tani ko nanugid ang malabutan sila sa Ulay Plus ang mga recommendation sa sanggo di ang panlalawigan. Vice, thank you. Salamat din, sir. Thank you sa imo tayong nagtawag sa akon. Wag ko balong tawagan mo ko. Kaya ara ka magamuda sa panlalawigan. Thank you, sir. Yes, salamat gid, Vice. Salamat na gabi. Sige. Action Firing Line. Alas 8:50 Action Radio Philippine.